Formal na nga napasaka ang Office of the Ombudsman sa Sandigan Bayan ng kaso nga plunder. Bato kay Senador Dante Marcoleta kag tatlo kay iban pa nga mga akusado angon sa 75 million pesos nga campaign donation. Ang pagpasaka sang kaso natabo kasunod sang pagtakop sang tatlo ka daw nga hublag protesta sa mga miyembro sang Iglesia ni Cristo kon INC bilang suporta kay Marcoleta nga prominente nilang nga miyembro. Ang kaso bato kay Marcoleta, former anak kalusugan Representative Mike Defensor, kag mga negosyante nga sanday Aristotol Viray kag Joseph Espiritu ang ginfile sa state prosecutors sa anti-graft court. Ginraffle gilayon ang kaso na day Marcoleta kag tatlo ka co-accused anti-graft third division. Tunan sa bangsang third division ang information o kung charge sheet agad madeterminar kung may basehan agad mag-issue sang arrest warrant batok sa mga akusado. Base naman sa lagi may pulo kadlaw agad ma-review ang case information gagin pasaka sang state prosecutors ante sila maka-issue sang legal order. Ang kaso nga plunder hindi available gani mapreso gilayon sa Marcoleta kag mga co-accused kon aresto na ang mga ini. Ang apat ang ginpasakaan man sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree No. 46 nga nagadumili sa public official sa pagbaton kagamuman sa mga pribado nga mga individual nga maghatag sang regalo sa anuman nga okasyon. Sa press statement sang ombudsman nila ginatag nga wala sang lugar sa serbisyo publiko ang ginatawag nga utang na loob o kon utang nga kabalaslan nga kabahin na sang kultura sa mga Pilipino. Sunod sa ombudsman maatag nga ginako mismo ni Marcoleta sa publiko nga nabato niya ang 75 ka milyon ka pesos nga donasyon. Gindugang pa sang ombudsman nga obligasyon nila ang pagpatuman sang layi nga wala sang pinilian bisan sino pa ang nalakip sa kaso. Sa admisyon ni Marcoleta ginraise niya ang punto sang utang nga loob. Suno pa sa ahensya bisan importante ang utang nga loob sa kultura sa mga Pilipino, hindi ini dapat mangin basehan sang desisyon o kung binuhatan sang isa ka opisyal sang gobyerno. Sa unang nga pahayag matandaan nga nagsiling si Marcoleta nga wala niya gin sa publiko ang donasyon sa iya bangod gusto sa mga donors nga magpabilin nga anonymous.